Ginakabig naman sa isa ka legal expert nga milestone ang pag-recognize ang Korte Suprema sa co-ownership para sa mga same-sex couples diri sa Pilipinas. Madumduman nga nagdesisyon ang Supreme Court nga kilalahon ang same-sex couples bilang co-owners sang propiedad sa ilalom sang Article 148 sang Family Code kung nagapamatuod nga may aktual nga kontribusyon ang duha ka partido. Sa interview sa Bomba Radio kay Attorney Justin Francis Castro Bionat, iginpahayag nga ang nasambit nga tikang sang Korte Suprema isa ka positibo nga progress sa padayon nga pagpakigbato sang LGBTQIA+ community sa ilang nga kinamatarong. Dugang pa sini nga ini nga kahigayunan na nagahatag sang paglaom sa nasambit nga komunidad nga magpadayon sa ila kausa nga makaangkon sang layi nga magaprotekta sa ila batok sa mga pagpang-abuso. Sino pa kay Bionat nga pesar may positibo nga pagbag-o nga nagakatabo sa sosyedad sa karon, malayo pa sa gihapon ang proseso nga ila kinahanglanon agyan agud maangkon ang tinutuyo nga gender equality para sa tanan. The Supreme Court cannot rule upon same-sex marriage or say nga through jurisprudence may kita same-sex marriage. Hindi na maubras ng Supreme Court. Only the legislature, meaning ang Congress, ang aton lawmakers, ang makakreate sang isa ka same-sex marriage nga law. Hindi na siya duty or responsibility ng Supreme Court, but rather our lawmakers. So, to answer the question, this is an improvement in jurisprudence, but this is still far from fully having same-sex marriage in the Philippines. Malayo pa na siya.